Ihibalo ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugo ng kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kagsang Office of the Provincial Agriculturist. Maayad-ayad nga adlaw, good day, no? Mayong adlaw sa aton nga mga suki katag palamati, no? Sa aton nga programa kadalagan sang agrikultura, no? Sa Kabisayan na Katondan, no? Welcome naman sa aton School on the Air on Smart Rice Agriculture, no? Ginatamyaw nato, no? Maayad-ayad nga adlaw aton Regional Executive Director, no? Director Remilin Ricoter, no? Kag duha ka maambong kag mapisan naton Regional Technical Directors, no? Dr. Peter Sobreviga, no? Kag Engineer Jose Albert Balogo, no? Good day man, no? Sa mga partners naton sa local government units, no? Mga agricultural extension workers, local farmer technicians, no? Kag farmer leaders nga nagaupod sa aton nga programa, no? Ikaduha na naton ini nga episode kaupod, no, ang aton researcher, no, ayon sa research division, no, Ma'am Luisa Folgueras. Ma'am Luisa, mayong adlaw gid sa imo. Mayong adlaw man Sir James, gusto ko manggalit tamyaw ng amon nga chief sa research division, no, Yes. si Ma'am Cora Arroyo. Kag ang ako nga mga kaupod man sa research division, no. So mayad-ayad man nga adlaw sa aton tanan. Yes, kay Sir Jan Amor Solo, no, kay Sir Richard Geganso, no, at the same time, no, kay Ma'am Felicitas Nitolada, no, mayadayad gid nga adlaw sa inyo, no, sa Ma'am Ann Oren. Yes, kay Ma'am Ann Oren, no, kay Tats, no, Okay, Florida, Tats. di mamay, no, mayadayad Sa aton man mga center chief, no, Yes. sa nagkalain-lain nga Ros. Sa Iloilo si Miss Pretty. Sa aton nga Antique si Mama Lo. Yes, Ostan. So, ang iba na mention ta naman sa nagligan naton nga episode, Sir Yes, James. Ma'am Luisa, no, ma-recap kita anay, no, sang aton nga episodes, no, sa hapon nga adlaw, all about RCM, no, ano ang RCM, Ma'am Luisa, no, kag ang objective sini. Okay. So, ang aton nga RCM sa nahambal ko na, isa sa kapamaagi, no, nga sa diin magamit sa aton mga agricultural extension worker para nga makahatag sang guide sa pag abono sa aton mga mangunguma, no. Dira, ang tatlo niya ka role dira sa pag ang timing, no, ang timing sa pag-abono. Ang iya nga kadamuon sang abono kag ang ano ba lang klase sa abono ang gamito ni farmer para mahatag ang nakakaigo nga nutrients base sa set nga target, no, na yield sa ato sa ni RCM. So ina tanan, no, base man na sa impormasyon nga ginahatag sa aton mga nguma kag sa nahambal mo ni Sir James dapat insakto gid yang impormasyon ang hatag sa aton mga nguma during RCM interview, no. Yes, kay as emphasize, no, ni Ma'am Luisa, no, kung hindi eksakto masobra ang inyong area nga hinahatag, mahimo nga masobra man ang rekomendasyon di RCM. Kung kulang ang inyong area o kung kulang ang impormasyon nga imong ginhatag during the interview, pwede man nga mangin kulang man ang rekomendasyon, Ma'am Luig, no? Hindi eksakto ang rekomendasyon, so hindi bagsanto ang aton nga inputs sa aton nga palay, Ma'am Luisa. Oo. So maayo gid yang ang atong manguman hibaluan niya ang insaktong area siya nga talamnan Sir James, no, kung magpa-interview sa RCM para right amount man nga mahatag na rekomendasyon ni RCM. Kagdugan naton, Ma'am Luisa, nga pahanomdom, no, nga kung ang aton nga farmer naga-practice ang integrated farming, no, o kung diversified ang iyang nga pagpanguba, dapat i-declare ya pila ang area devoted sa iyang livestock, devoted sa vegetable and other crops, no, para nga eksakto ang rekomendasyon, no, sang aton nga RCM. Well done, Ma'am Luisa, no, makadto kita sa aton topiko subong nga adlaw, no, ining detalye na, no.
paano i-approximate no o kung ibanta-bantaon ni RCM Ma'am Luisa ang mga nutrients no nga kinahanglanon o kung ara sa aton nga palay. Okay, Sir James. Halin sa different ka sources. Oo. Ang aton nga si RCM damo nagapamangkot ano bala ang kinalain ni RCM sa aton nga soil analysis. Yes. Okay, so kung soil analysis nagakuha kita na sa soil sample no ato mga manguma nagsubmit na sang soil sample kag ginapa-analyze sa aton nga regional soils laboratory. Kay Ma'am Bibilo magdaog. Ma'am Bibilo. And then nagahatag na dira nabutang na dira ang recommendation no nga paggagamiton sa ato mga nguma pero ang ina sa soil base na sa nga approach Sir James so pinaka-accurate na siya nga tol nga magamit sa nga makahatag sang kadamuon ang abono sa ato mga nguma. Every 3 years pwede na siya naton Yes, ang required nga magpa-analyze is good for 3 years then pwede naman makapa-analyze si farmer kaya ang recommendation pwede niya magamit sa 3 years no 3 years. 2 years so ang aton dira wala si soil analysis wala naghatag sang target yield no ang iya lang ang hatag ang kadamuon no kag ano ang klase sa abono ang inyong igamiton per hectare siya nga pag ang iya nga base so makompute pa kita kung ang area ni farmer is wala siya na Dabot siya hectare. 1 hectare or more than 1 hectare. Pero si RCM pag pa-interview ni farmer ang exact niyang area kung half hectare man na ang Recommendation. ni RCM sa recommendation. So sa paggamit naton sa result sa soil analysis ang aton dira gina-expect kung mahatag naton ang muna nga nutrient ang aton man nga tanom nga palay makahatag man sa iya nga potential kay ang kada variety Yes, may iya siyang sa iyang agronomic characteristic no kung ang aton mga manguma download sang application sa binhing palay ma-update ka mo sa mga bag-o nga mga variedad no nga na-approve na sa aton nga National Seed Industry Council sa Subong ang aton variety nagalabot na sa mga 500 plus nga series no ara makita naton so ang soil analysis regardless ano man nga variety magamit ni farmer pwede niya magamit ang ginhatag nga recommendation ni soil sa atong nga regional soils lab. But din si RCM plant-based saya nga approach no sa diin ginabasihan niya ang practices ni farmer kung ano nga baridad ang gamiton ni farmer. So na may ara question no base natin nga atong farmer nga ginapamangkot ano bala ang method sa inyong pag-harvest. Okay. So kung magsiling ka mga combined harvester 100% nangabalik ang rice row sa talamnan. So, ginakuha na ni RCM sang base nga ang imong potassium kag ang imong phosphorus ma-adjust niya sa pag-generate sang recommendation kay gina-calculate niya ang amount nga yara sa rice straw ni farmers na nabilin sa field nga gina-incorporate niya no. So source man na sa sang nutrients nga potassium ug phosphorus. Sa isa ka hectare Sir James so na aton farmer nagaprodukto sang 5 tons per hectare. Yes, oo. 5 tons man na ang equivalent nga kadamuon sang rice straw nga ara dira sa aton nga talamnan. So dira ang sa rice straw nga kung gina-incorporate naton sa field may ara sa nga 30% sa gina-apply naton sa previous nga fertilizer naga-retain sa rice straw. So source na sa sang potassium sang phosphorus atong nutrient. Sa potassium naman 80% sang gina-apply 80% ni farmer no nag-apply ka subong damo gid gali ang phosphorus mamuray. Oo. So 80% sina ara sa rice straw sang aton tanom nga palay gani nga advantage gid nga gamiton or ipa-decompose naton nga mabalik sa talamnan no ang aton nga rice straw para nga organic sources sa nga nutrient. So sa aton nga duta may ginatawag kita nga indigenous nutrient supply no. Yes, so Mismo ang duta naton may ara na sa nga nutrient halin sa aton irrigation water, halin sa mga crop residue, no? Ano yung tawag ka crop residue? Amo ni mga amo nang uhot kani. Uhot pa na dira sa mga organic Mga materials leaves. sila o mga dried leaves.
ano siya, nag-compose na aton mga farmer Yes, nila. oo. So, gagamit sila sa mga plant parts, no? So, dira, pwede na siya maging source man sa aton nga organic fertilizer. So, ang aton naman nga mga sa nitrogen, may kita ginatawag ng biological fixation sa nitrogen, di ba? So, mga leguminous plants na ton. Gina-include man na ni, gina-consider man na ni RCM sa pag-calculate sang fertilizer based sa variety nga gamito ni farmer kasi iya nga target yield nga gina-set ni RCM. But si soil analysis, wala consider sila. Oo, at iya lang ako mahatag niya ang nagkakaigo nga nutrients sa base sa NPK lang. Sa aton nga soil sample nga Yes. pa-analyze. Expect kita nga mahatag sang amo na nga baridad ang iyaman niya nga potential yield kay kada variety sa agronomic characteristic no sa mga baridad naton may maximum kag average yield na siya nga nabutang dira. So amo na ang check ni farmer kun bala na hatag ang nagkakaigon nutrient nalabot ang average yield ni for example sa isa ka variety no nga nag-yield sa 5 tons kung sakto ang nutrient nga natag siya makaresulta gid sa amo na nga pagprodukto. So sa RCM naman naghatag sa recommendation sa RCM may nabutang na dira nga target yield. So amo nang natawon sa aton mga ngumak kung gisunod niya ang ginhatag ni RCM nga recommendation no sa timing no sa amount kag sa anong klase sa abono wala ang source sa nutrient nga gamiton niya nga ara sa guide. Latawon mo kung nalabot mo ang target yield no nga ginhatag dira ni RCM. So para nga confidence naman nga maayos siya nga tools no sa aton nga pag-deploy sa mga recommendation may mga farmer kita nga naghahambal nga kung nasunod nila gid ang gisunod nila na labot man ang ginatawag dira nga target yield niya bisan sa amon sa research Yes, oo. ang kung sila kita nalabot hindi ginapang siling 5 May mga- tons may mga results may sobra na kita. may sobra lang na sa may sobra man na sa 5 tons or 5 tons so Hindi ko nila sa ang mga exactly, specific research results naton, Ma'am Loeng. sang pag ang aton nga RCM ni nag-start ni sa research man nga activity sa aton nga field rice ag area no. Sa 2013 So, dili sa Western Visayas, may ala sa nakita 2013 research, nag-start man kita sini no nag involved man kita sa research activity per region sa aton nga mga scientists no. Nag-study kita una sini dito sa Santa Barbara. Yes. May kita mga field trials. And then sang na-consolidate niya ang mga result no sang nagkalain-lain nga mga region sa research. Amo ni siya nga develop na ni sang area ang aton nga application. Ang tawag naton nga RCM pag-start no Rice Crop Manager pero sa subong naging RCM Advisory Service ni siya kay hindi lang gid RCM nga tool ang ara dira no amo na to kay na mention ko man sang nagligad naton nga episode ang geo referencing nato no Yes, farmer and field registration. So part naman na sa subong tools amo na nga nag RCM Advisory Service nag-provide kita sang RCM ID cards. And then may ara man nga SMS no nga part sang aton nga RCMAS. So pero ang pinaka-core niya gid nga function is ang aton nga RCM nga magka-provide sang nutrient and crop management nga recommendation sa aton nga rice farmers. So balik kita sa research namon nga mga Yes. gina-conduct Sir James. So ang una namon nga research nga gin-conduct ang ginatawag naton nga precision farming no. Precision. Gin-test naton ang mga services nga yara sa RCMAS. So, measure naton ang field ni farmer.
And then may tatlo kita ka cluster gali sa farmer no sa aton da nga mga sa kay Ma'am Divine dira sa San Miguel no. San Miguel, Oo, ang aton dira nga una gid nga site sa research. So may farmer kita nga gin-measure ang iya nga field no. Then gin tagaan sa gin RCM siya no, gin tagaan sa recommendation sa RCM. Ay isa na tong ka cluster wala naton gin measure ang field ni farmer. Bali direkta na lang gin RCM interview naton siya based sa iya reported nga area. Ang una to ya verified area na to ya. Verified So area. exact na to nga. Pero iya sa San Miguel ang area Sa San na to. Miguel na to ya. Tatlo Yes. man ka barangay. Yes. Tatlo ka cluster. So ang isa naman nga control group naton wala naton sila gin RCM. Yes. Wala na to yung provide sa recommendation. Bali farmers practice lang gid. Farmer practice. So sa tatlo ka cluster no, ang una gitawag naton sa nga si RC Mas, ang ikaduha amo na si RCM, cluster 3 ang farmer practice. Yes. So based sa aton nga result, nakita naton nga kung ang area ni farmer no na measure siya nga accurate ang iyang area paghatag naton sa recommendation. Dako ang iyang advantage kung sa economic na side no. Yes. Kay siyempre ang gin-provide ng fertilizer hindi sang sobra kay hindi man sang kulang. Sa RCM naman sa Iloilo no, sa San Miguel ang ilang area daw lapit-lapit man sa aton nga area nga na Sa RC Mas verified aton. sa RC Mas kaya ang mga farmer gali dito ya kung magpaarado bala sila may nag-mission no mabalaan na nila ang area Ang kalapadon sa iya kalapadon. area. So daw almost exact man ang reported area sang aton dito nga RCM nga mga cluster RCM o cluster to nga farmer. Ang sa Capiz aton nga RCM dito nga cluster to reported area why na verified nila field. So daw hindi exact. So dito nga less ang benefits nila nga nakuha no. So ba't sila kung wala niya malabot ang target yield niya sa Capiz, Ma'am Luing? May ara nga nakalabot, may ara man nga wala. Oo. So pero kung sa kadamoon sa abono siyempre nagdamo or nagkulang ang Yes. aton nga pag-recommend tungod kay ang reported area ni farmer ya Hindi verified. hindi sang verified or exact no. Yes. So sa farmer practice naman naton, so kung i-compare naton ang iyang benepisyo no sa aton nga RC Mas nakalabot 15,000 no per hectare dito sa Capiz ang advantage niya over sa farmer practice no nga gin-measure naton nga gin-verified ang field ni farmer. Pero sa RCM mga ano lang siya manubo siya tungod kay sa nambal ko nakagina hindi exact ang iyang na siya sa 4%. Oo, manubo lang ang 4.40%. benepisyo. May advantage sa farmer practice tungod kay na-provide naton sa sang nagakaigo nga guide no. Yes. Sang nutrient nga paggagamiton kag sa crop management practices man. So overall mas bintaha gid ya. nga Ma-RC Mas siya. Marsimas, ma-measure. Ma-measure gid Or kag ma-verified. exact gid. Pag-ihatag bago kita maghatag sang recommendation kay atong area nga verified area mo nang gamito nato no. Area ni farmer pag generate sang recommendation. No silingon Ma'am Luing no nga as I understand no nga if si farmer no yara naka-measure, naka-RC Mas exact kag precise ang recommendation nga ginhatag di RCM Dako, sa inputs pa lang Ma'am Luing makasave na siya. Yes sir. Yes, makasave na siya sa inputs at the same time ang yield projected yield niya malabot gid. Malabot gid. So ang So may ano gali Ma'am Luing no kun i-analyze naton no may balasihan nga may risk go kita dako kung hindi verified kag hindi exact ang aton nga ginatag nga inputs no sa kay RCM may risk go kita nga mahimo nga magdako ang aton gasto sa inputs kag hindi naton malabot ang yield. Oo.
Kay sama sila kita ay nga wala na labot ang target Yes. yield ni RCM. Dili kay ang area ni farmer, ang reported area niya lain so Yes. sa i-verify na naton. So sa subong no mas okay man ang isa natong nga programa ang sa RSBC no. RSBC, oo. Make sure ang field ni farmer para Ginadiyotag gid. ginadiyotag kay Ginalibot gid no. sa paghatag nato sa intervention at least exact sa area ni farmer no magsilin si farmer nga 1 hectare na situate naton nga 1 hectare target. man kay na sure siya no. Amo nang mga sa aton nga pinakamaayo nga basihan gid nga sa pagpanguma dapat exact or nahibalaan naton ang aton nga area mismo man bisan sa wala man si farmer na RCM mas okay gid nga ang iyang area na balaan niya no. Yes, oo. Para sa pagbakal sa binhi kag sa Abono. Kamahal nga dahil subong Ma'am Loing Gani ang abono. abono. Oo, almost triple na ang bilis ng abono subong. So kung hindi pa kita maggamit no sa mga scientifically based Nga mga tools no kag at the same time no ang tawag naton bla nga generated bla sa mga ang tawag na technologically generated na mga tools. So, precise, no? Precise. Oo. So, kaya ini baligin develop lang ni siya base man sa mga research na nga ginhimo sa aton mga scientists nationwide ni siya nga data no. Kaysa una wala kita sang hindi pa kita computerized so ang mga data naton wala naton himo into program so iniya ginhimo ni sang aton mga scientists sa mga IT expert naton kasi diin ang resulta sang mga ginaobra naton aran sa database nga mga basihan naton so ang sa subong ang aton naman nga kami sa research naman ang amon nga focus sa motong mga sync naman ka mga high fertility areas kaya nakita naton nga sa example dito sa Negros siling sa mga technician ang RCM dito daw mataas ang iya kung nga recommendation sa practice sa mga farmer no sa farmers practice nagaano ang ila nga mga tanong kung maggamit sila or isundo nila ang recommendation RCM no daw nagalads no gali kay ang sa area nga high fertility nakitaan man namon sa among research nga dapat i-adjust naton ang recommendation hindi siya nga sa subong ang existing nutrient recommendation ni RCM no dito sa Negros compare naton sa adjust or reduce sa into 70% sa 30%. So ang practice ni farmer sa ilang nutrient nga nga paghatag sa palay almost equalan sa reduce naton nga 70%. 70%. On the average the mga 40 kilos in lang sila dito whereas sa RCM nga recommendation naglabot sa mga 90 so mataas siya so try namon i-reduce into 70 no ang iyang percent and then nag-reduce pag kita another 30% kaging compare naton so wala sang significant nga difference ang ilang yield so ang farmer dito magamit sa kung high fertility manubo dapat ang kay amo na nga affected ang ilang growth sang tanom dito nga siling nila nag-yield nag-ano gali so amo na isa ka ginatrabaho naton sa research nga para ma-improve pagid masiling ato mo technician or mga farmer nga tools na siya nga sige pa aton nga pa-improve tungod kay every year no nagaiba-iba man may mga may updating no daw pareho man bala sa aton kung dapat i-update naton i-upgrade naton ang mga cellphone naton di ba para mag-upgrade so ang una abi naton nga pag-develop sa tools yara lang sa mga area nga sa din hindi isang mga problematic soils so sa subong may yara gali kita nga i-address nga pareho lang sa mga zinc deficient areas sa mga saline areas sa high fertility so kung gamito naton ang aton nga tools na existing
masiling nga daw hindi sa mag-workout. May no? adverse so, may effect adverse siya. effect. So, Yes, sa amo na nga, kita sa research, kita ang trabaho sa amo sining aspect, nasa diin submit ni nato ng aton mga data sa IRI man kag PhilRise kasi sila dito ang nag-adjust no nag-upgrade sa aton nga tools nga sa nga RCM. Yes, as per our discussion, Ma'am Loing, no? Kay na balik kita no sa una naton nga discussions, no. So but silingon gali Ma'am Loing, no, nga ang soil analysis is generalist ang iyang recommendation. While ang sa RCM, no, May specific sa specific siya, precise siya, at the same time, no, directed ang iyang recommendation, Ma'am Loing, no, nga hindi man compute ang aton Yes. agriculture extension worker Yes. kung magpaobra si farmer, no. Kag tanan nga factors kina-consider ya before siya magatag sa iyang rekomendasyon. no. Ang practices ni farmer kay amo na siya ang permi pamangkot sa amon kung kanda kita sang training, no. Nga ang ano kinalain ni RCM kag sang soil analysis. So sa dali, ginaupod man ni naton, ginapatahag man ni naton sa aton mga EAW kung mag-retolling kita sa ila. Kung ano ang gibasihan ni RCM mga nag-generate sa sang recommendation. So Parehas sila nga tools, no? Parehas sila nga tools nga pili naton magamit sa aton nga mabasihan sa aton nga pag-abono. Pero mas specific kag mas precise ang result ang rekomendasyon nga ginatag ni RCM. Yes, Sir James. Kung kag ang aton nga RCM isa ni ka alternative, no, pamaagi kay kung ang aton farmer okay lang siya nga magkuha sa soil sample din dalon sa aton nga LGU or sa aton diri nga soils laboratory, pwede man. Pero sa mga nagadali nga matagaan sang guide, mas okay ni ang aton nga RCM kay sige interviewon mo lang si farmer subong, no. Pwede ta ka dayon matagaan sang guide. Yung rekomendasyon dayon. Rekomendasyon. So hindi na sa As long as nabalaan mo ang detalye sang imo nga uma. Yeah, so Yes. Kaya kung interviewon mo ko, Ma'am Loing, kay wala kaya ga panguma. Kay wala man ako hindi ka panguma. pwede na matagaan sa rekomendasyon. wala gid ko sa rekomendasyon niya makuha. Oo. So, every cropping season, no? Sa Nambalta na, every cropping season, mapa-interview gid si farmer ka matagaan sa sang recommendation ni RCM. May araga ni kita nga gusto pag-studyhan nga sa diin kundi ang sa soil analysis naton, nakita nato kung sa isa ka lugar daw almost para pareho ang result niya. Ang kinanglan nga kadamuon sa abono, no? Kay dako na ang iyang masakop sa aton nga soil analysis. Whereas sa RCM gusto man nato nga daw i-try naton nga cluster of farmer nga i-generate nato sa grupo. Kon bala ang result nila sa recommendation dako ang dako bala diferensya kay ini siya nga tool na design sa farmer kag field specific kay sa Nambalta hina iba-iba ang location specific ni farmer. So kon bala may siya, may kinalain. So sa based man sa aton diri nga mga farmer nga mga gina-interview nga sa isa ka barangay, almost nagalapit man lang ang ila man nga kadamuon nga gina-recommend ni RCM sa isa ka barangay. Isa ka barangay. So pero unlike siguro Ma'am Loing, no, unlike siguro nga si Farmer A ang iya nga area, no, is ginasulod sang tubig dagat o kon salin prone siya. Kag si Farmer B is ala siya sa rain-fed area, mas layo gid siguro ang diferensya. Kag isa ya irrigated. Yes, kag isa irrigated. Ecosystem, no. Amo man na isa gyud nga ginabasihan man ni RCM nagapamangkot na dira siya kung ano ang situation during vegetative stage, adequate bala ang soil, ang water supply. So sa amon nga pag-monitor sa mga nagagamit sang RCM usually sa mga irrigado nga areas madali nila ma-follow ang recommendation ng RCM, whereas sa mga rain-fed, no, kay tungod sa timing sa tubig, no, kay kung sa ulan lang sila nagabas o nagadepende sa source ilang water supply sa talamnan, hindi gid nila ma-follow kung kisa ang timing sa pag-apply sa abono.
Kay base sa time nga ma-apply sila, hindi available ang water supply. Yes, So oo. hindi nila masunod, no. Amo man ang isa naton nga nakitaan sa resulta sa research nga out of 10 farmers nga na-provide naton sa RCM nga recommendation, tatlo lang gid ang naka-fully or naka-sunod, no, sang iyang recommendation ni RCM sa crop kag nutrient management. Sa mga farmer nga nagagamit more than 80 kilos, nagahatag si RCM sa recommendation nga dapat 80 kilogram per hectare lang ang iyang binhion. Kag sa hybrid, nagahatag man si RCM sa recommendation based sa variedad nga paggagamiton ni farmer kung anong hybrid variety ang iyang gamiton. Yes, Ma'am Loy, no, dabong pa kita tani nga diskusyonan no sa aton nga programa School on the Air on Smart Rice Agriculture, no. Duha na kita ka episode, no, kag we understand ang aton nga mga farmers, no. I hope na nakapulot sila, no, ano ang RCM kag ano ang kapuslanan sini sa aton pagpanguma, no, nga nagatanom sang palay. So wala kita sa panahon, Ma'am Loy, imong message sa aton nga mga farmers subong adlaw. So, sa aton mga pinalanggaan mga umay, dapat maggamit kita sang RCM, no, para makabulig sa aton nga magagiya kung pila ang kadamuon, no, ang timing ka ang anong klase sa abono aton iga-apply sa aton nga talamnan nga sang palay nga kung rainfed man siya o kung sa irigado nga area. Hindi gid magkalipat, Ma'am Loeng, no, aton nga mga farmers hindi man magkalangkag nga magpa-interview, no, kung need na nga kinahanglan nila ang updated nga rekomendasyon sang RCM. Yes, Sir Hatag gid James. nila, no, ang eksakto nga detalye para sa eksakto man nga rekomendasyon. Oo, Sir Jem. So, madamo gyud nga salamat, no, sa panahon nga sa diya nakaupod ko kamo diri sa programa sa aton nga Smart Rice Smart Rice Agriculture. So, Sir James, sa imong mga kaupod diri sa Rapis, madamo gyud nga salamat. Yes, sa ngalan man, no, ni Ma'am Nikki Caliego, no, aton nga mga kaupod sa Agricultural Training Institute, no, kag mga farmcasters naton sa nagkalain-lain nga probinsya, no. Kaupod si Ma'am Sheila May Toreno. Ako inyo kasubong nga manguma James Earl Ocatis taga Tamyaw. Mayong adlaw, mayad-ayad nga adlaw. Good day sa inyo nga tanan.